Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bako. Las 6:02 Aksyon Radio Philippine Standard Time. This Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Para sa mga Pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. 3 ka mga banwa sa Negros Occidental gindeklarar nga COVID-19 free. 66 ka mga area sa Bacolod gindesignar nga pwede makapalupok. Balita National, Philippine FDA nagpanugyan sa mga soldado nga nabakunahan sa COVID-19 na vaccine nga magpalantaw sa mga doktor. Returning OFW nga nagikan sa mga lugar nga ginban bangod sa bagong strain sa coronavirus tugutan sa gihapon makasulod sa Pilipinas. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karon nga daw Miyerkules, Disyembre 30, 2020. Sa ngalan ni Aksyon BoyDuran, ini naman sa Aksyon DorelCabatuNo. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Alright, good morning liwat Action Boy! Kag sa aton yung mga kaaksyon, December 30 na. So iba ang energy pag December 30 na Action Boy, no? Mas lain pag iniguro boss kay December 31 syempre. 2 days to go? 2 days to go. Yes! OMG, I'm so excited mga kaaksyon. So, kamusta ka mo dira? By the way, good morning. Gid sa nagaupod sa aton subong nga aga kay Melvin Peñafiel. Good morning. Kay Rodrin Alvarez Bayabado. Ara siya. Si RR Montua, mayong aga, Banwa. Tuhugon ta ang mga balita kag isugba kaangay sang inasal. Nga may dala nga mahamot nga aso kaangay sang Aksyon Radio. Aba? Nangi numero 1 tungod sa serbisyo nga wala ka pareho. Bongga! Siya na gini Action Boy ang basta may magambaga ni Bongga, madumduman ko si RR ginidayon. Siya na kurnahan yan eh. Oo. Kay Robert Roma, good morning. Action Door, kamusta? Kuno okay gid ko. Ikaw kamusta ka, sir? I hope you're doing good. Char, maka doing good.
Kay Alex Fuentes. Good morning sa inyo ni Aksyon, Miss Dorel. Happy New Year lang sa imo. Be safe. Yes. Be safe man, sir. Veronica Santillan Manukan, mayong aga, ma'am. Dimple Bakelar Mosquera. Good morning kay Helen Montano, kay Sally Auque de Sousa. Good morning, Action Boy and Action Dorel. Blessed Wednesday and keep safe. Solo flight ka ha? Wala ko na solo flight Naano lang si Action Boy, nakabus lang gamay. Sorry na siya. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. God bless and more power. Keep safe always. Ma'am Vanessa Mayo, snowy afternoon. Good afternoon to you both. Ay, snow to Action Boy, no? Sa Minnesota. So, White Christmas sila Action Boy, no? Yes. Oo. Gasundan na sila nga duha ni Conderejo ni Judy Dunn. Oh, yes. Sa Austin, Texas. Sige, Action Boy, go. Sige. Ano ka na? Ano na, balik na ta. Bebong Patinyo Bayona, advance Happy New Year. Okay, Rose Wenner, good morning dira sa imo sa Germany and advance Happy New Year man. Okay, Remia Garcia, good morning. Sa kay Benny Barredo, watching live from Hong Kong. Oy. Kay Bebong Patinyo Bayona, amo ni siya, no? Advance Happy New Year. Nenning Garcia, sa kay Sais Villarosa, good morning Action Boy, kag Dorel, ipalabot ang akon pagbulog sa pamilya Relatos. Labi na kay Rolino sa pagtaliwan sa ianak. Okay. Dira sa Mansilingan. Di naman yung aritas hindi ko, ano? Aritas hindi nagakwalda, nag-greet sa ato, no? Nga Relatos, apelyido. Mercy Palacios Relatos. Mugani niyo. Nagsuludan ang Relatos, Jennifer Prado Torres, greet ko lang family Prado Torres sa Tupad Balay ko, sila ni Ana, kay Day King, sa akon Bana Bongbong Torres, kay sa mga bata, Althea Tracy, kag kay Buding. Good morning. Ate sige, standby kita sa aton mga balita lokal. There is Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos nagaligad sa tag ng alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. 3 ka mga local government units sa Negros Occidental ang ginadeklara ng COVID-free sa sining okunas ding tuig. Sa datos ang presentar ni Governor Bong Lacson tungtong sa Disyembre 28, katapusan gideklarar bilang COVID-19 free municipality ang Banwasang Candoni sa santong Banwasang Candoni. Sa atong Disyembre 26, una nga nag-COVID-19 free ang Pulupandan kag Don Salvador Benedicto. Sunod sa gobernador, yara na lamang sa 225 ang active cases, 5,990 ang recoveries, 6,410 ang confirmed cases, kag 195 ang napatay. Sa cumulative tallies, ang gobyerno provinsyal umpisa Marso 27 tungtong Disyembre 28, nagapangunas may pinakamanamong ang confirmed cases ang Talisay nga may 657, Silay nga may 642, Kabankalan may 159, ginasundan sang Cadiz nga may 474, San Carlos 471, Sagay 407, Bago City may 374, Victorias nga may 350, La Carlota nga may 243, kag Ibi Magalona nga may 242. Naglabot na sa 21,498 ang kabilugan niya kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa Department of Health 6 ang 50 kabag-o nga kaso. Ang lugar nga may madamo nga kaso among probinsya sa Iloilo nga may 21, Negros Occidental nga may 12,
Aklan kag syudad sa Iloilo nga may tig-7, Bacolod City nga may 2, kag Capiz nga may 1. Samtang 190 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 20,136 kag 6 ang bagong nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 652. Samtang 66 ka mga area sa siyudad sa Bacolod ang pwede nga makapalupok sang firecrackers o kung ginatawag ini nga Community Fireworks Display Zone. Sa datos gikan sa talatapan ni Executive Assistant Ernesto Pineda, 44 ka mga barangay ang mayara sang CFDC, samtang 17 ang wala sang CFDC. Ang barangay Singkang Airport ang may pinakamadamo nga Community Fireworks Display Zone nga may 5 ka lugar. Sunod kay Pineda, bangod sa kakulang sang tiyempo sa pagpatigan sa inspeksyon sa otoridad, ang CFDC tinagdan nga tuig mo sa gihapon ng inusar karon nga 2020. Nagpanumdum si Pineda nga ang barangay nga wala sang CFDC ang dapat wala man sang palupok karon nga Disyembre kapag sug-alaw sang bagong tuig. Ang listahan sang CFDC sa kada barangay ang makita sa official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Ang last year nga mga tungod na ubugol na sa tiempo, ang last year nga ginsubmit nila amo lang to pinahonor sa aton nga Bacolod City Police, no. Okay. So meaning 66 ka mga areas firecracker zone, 44 ka barangays, dayon ang 17 wala nakasubmit. Ang kabahin sa pahayag ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Sa ibang nga balita lokal, naglabot sa 18,400 pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu ang nakuha sa 2 ka persona sa bypass operation sang Police Station 1 sa Purok Paghidayat, Barangay 29, syudad sang Bacolod. Ang subject sa operasyon ang ginkilala kay Julian Coyoca, residente sang Barangay Takuling, kag nadakpan man si Rachel Saroza. Sunod kay Police Major Jovel Sidel, ang hepe sang Police Station 1, si Coyoca ang makabig nga high-value individual kag malapit isa ka bulan nga ginpaidalom sa surveillance. Si Saroza ang nadakpan naman sadto bangod sa pagbaligya sang illegal nga droga apang naka-avail sang plea bargaining agreement sadtong 2018. Preso karon sa custodial facility sang Police Station 1, sanday Coyoca kag Saroza. Pagtutukan naman sa kapulisan sa Police Station 6 ang pagbantay sa mga lodging houses sa palibot sang Libertad Public Market kag sa mga lugar nga nasakupan sang ila area of responsibility. Ini kasunod nga 3 na ka mga bypass operation nga ginkasa sa mga kapulisan sa Gwa kag sulod sa pila ka mga lodging houses ang nagpositibo. Kahapon sang kaagahon nadakpan si John Winston Abanero, 34 anyos ang puro paglaong, Barangay 30, Syudad sa Bacolod. Sunod ka Police Station 6 Commander Police Major Ramel Sarona, ang transaksyon nagsugod gid sa Gwa sa isa ka lodging house apang nadakpan si Abanero sa ila lugar sa Barangay 30. Nakuha kay Banero ang 6 ka masasyahe sa ginasuspetsuhan na shabu, tanan ginabulwanta nagabalor sang 12,000 pesos, 160 pesos nga kwarta kag cellphone. Si Abanero preso karon sa custodial facility sang Police Station 6. Tinguhan sa ang kapulisan nga hindi malabawan sini nga tuig ang record nga crimes against property and person nagligad nga tuig. Sunod kay Bacolod City Police Office Director Colonel Manuel Placido sa iya nga pag-usisa sa bulan sang Disyembre, nagligad nga tuig may 35 ka mga krimen ang record, samtang tubtob nagligad nga semana sini nga bulan sang Disyembre 2020, 24 pa lamang ang record sang kapulisan. Dugang pa ni Placido, full alert status ang kapulisan labi na gin-recall ang ilang nga break kag padang ginpanumdum ni Placido sa kapulisan nga wala dapat sa indiscriminate firing nga magluntad o kon anuman nga insidente nga imbulbado ang kapulisan. Palayag pa ni Placido dapat tugdan o kon tungdan sa kada pulis ang ila trabaho sa paghatag sang proteksyon sa komunidad sa piyak nga magaselebrar sang bagong tuig nga hindi kaupod ang ila pamilya. Samtang patanaman ang isa ka senior citizen sa ginbuno sa kaangay sini nga senior citizen sa Purok Saging, Barangay Banga, Banwa sang Kandoni. Ang biktima ay kilala kay Francisco Dodria, samtang ang ining suspetsado ginkilala naman kay Samson Baladhay, lunsay na edad sang 60 anyos kag tanan pumuluyo sa amuman nga barangay. Sa investigasyon sang Kandoni PNP, upod inom ang ining biktima kag suspetsado. Apang gulpi na lang ginbuno ni Baladhay si Dodria sang makapila ka beses ngayong intunaan siya kamatayon. Nagsungka man sa otoridad ang ining si Dodria si Dodria o kung si Baladhay kag padaan pang investigasyon sa otoridad sa rason sang sining insidente.
Ginpahayag ni Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Poblio Plotenya nga wala sang koordinasyon gikan sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod angot sa designated firecracker area sa mga barangay. Sudo kay Plotenya, handa ang BFP personnel sa pagresponde sa kun anuman nga insidente ang mahimo magluntad sa pagsaulog sang bagong tuig kag padayon man ang ila rekorida agud ipahanumdom ang mga dapat kag hindi dapat kon nagapalupok. Ginpalayag man ni Plotenya nga ila ginamonitor kag ginabantayan ang balaligyaan sang palupok sa reclamation area agud mapabilin nga hilway sa anuman nga insidente ang mga bumalakal. Panumdum ni Plotenya sa pumuluyo nga ang magbakal sang palupok ibutang sa safe nga lugar agud malikawan nga magtuga sang sunog. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Kag sa aton mga Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3. Good morning na sa aton liwat nga nag-monitor sa Facebook. Good morning dira sa kay Alex Montesa, Mary Jane Gustilo Isanan. Mapatamyaw lang yautod nga si Armando Gustilo sang happy birthday. Happy birthday Armando Gustilo. Mary Jane Gustilo Isanan, Happy New Year kuno. Happy New Year man. Ginagreet man ni Robert Roma si ang Pingping Kapihan, no? Si Pingping sa Kapihan. Selmarie Entera, Happy New Year man, watching from Bahrain. Jesse Sapio, tamya yaman si Nilo, libre kag Jesse Sapio. Oy, akong classmate niyo si Paul Andrew Chico. Good morning, Paul. Sa Japan ni saya. Ayo gozaimasu. Kumakanto ko sa Japan. Bangkuton talang kuan niya kay may daw may restaurant dito sa iya. Ang galing. Perfect. So, hindi Itilawanta. Nga restaurant kay si kay Paul katuya. Kadto, ha? Yeah. Okay. Marilo Travilla Catino, good morning man. Mary Jane Gustilo Banan, watching sa Imos, Cavite. Noel Amar, good morning na sa imo.
Ti Huka, Ti Tangata. Ano naman? Watching live from New Zealand. Ay, okay. Natam niya ako si Hans Javier. No? Okay. Basta mo niya nga ngalan sa New Zealand, eh? Mbot lang. May mga ngalan sa New Zealand, no? Hindi lang ko sure doon, hindi man. Yan na, Tanya Taman, si Guillermo Gimo Clarito, good morning. Action Boy, subong adlaw, Rizal Day, no? Yes, Rizal Day. Yes, perfect. Ano ni siya ng, amo ni ang pagtiro siya sa Luneta? Amo ni siya? Amo ni siya ang pag... Sabi ko birthday niya, hindi. Ang birthday, June 19, ayabla mo? June 19. Oh, June 19. Sige, natay search na para sure, Action Boy. Ang birthday ni June Rizal. Ang birthday ni Jose Rizal, June 19. Ang December 30, amo na ang Tiro sa firing iya. squad to sa iya sa Luneta. Sa Bagong Bayan, formerly Bagong Bayan. Tuon ka ba sa history mo bala? No. Okay. June 19 siya gali, Action Boy. Ang birthday. Si ano to galing Bonifacio, ya birthday. Birthday tayo November 30. Si Bonifacio to gali. Bari Bordeos, heroes. Happy New Year lang sa inyo, sa aton kuno, no? From Western Australia. Yes, good morning. Bari, Sa may Western Australia. kag sa tanan dira nga mga friends naton sa Western Australia. Di na nang good ginabasa morning. mo man. Okay, si Barry ano ba? Bordeaux. Ashley Joy and Langga, good morning one. Kag watching from Murcia sa Kansilayan. Ephraim Arus, Mang Aga. Sige. Si Noel Amargalis from Niagara Falls sa Canada. Lockdown man sila to hasta January 4. Grabe ang virus. Nagadamo na gid kuno. Keep safe lang gid, sir. Sige. Go. Jessie Sapio, good morning. Tamyo niya ko no si Nilo libre. Gapang libre man siya guroy, no? Libre Libre mo. mo, perfect. Iba niya, dito, wifi piho niya. Libre na niya. Perfect. Ephraim Aruz, Action Boy, Action Dorel, basi makahapit kamo di karon sa amon Sa diin na. Update ko sa diin na. Sa diin na siya. Okay, sa diin na siya. Ephraim, sir, no? Kaya Janet Ledesma, good morning. I'm watching. Greet please ang Ledesma family. Eden Rose, good morning. Pinky Teruel, mayong aga. Rose Wenner, please greet ko nung iyakasin nga si Andrew Perez celebrating his 34th birthday today. Andrew Perez, Happy birthday! From Happy Rose Weather. birthday to you. Kinakanta niya. Hindi mo. Happy birthday, Andrew Perez. Yes. Eddie Lowe's, ganun muna ito sa Nanay niya sa Bell sa Cane Town, Victorias. Okay. Kaya, Sir Boy, si Jun Duran, niya kilala ko, ang tunay niya nga ngalan ay si Rodolfo Duran. Kag taga Granada sila, Sir Boy. Okay. Ako niya pa kaysa kasi Jun Duran niya, si Leopoldo Duran. Yes, Leopoldo. Ang kapitan. Kapitan. No? Raydan Velasco, good morning. Kay Ma'am Liza Joy Elon Amoroso, mayong aga. Tito Vinci Suelan, good morning and Happy New Year. Dira sa inyo. Have a prosperous New Year, everyone. Diba, Action Boy? Yes. Sige. Ray Mark Estares, good morning, man. Sige, iban nga ron naman sa alas 7. Wala ka ron sa aton ng Action Balita. Sige, mga ka-action. Kay Francis Jake Amodia, good morning. Ara siya, Action Boy. Sally Lechon. Okay, Ephraim Aros ang Sally Lechon. Sa may sumag, ba ko nga masarap. Sa manok? Oo, lechon manok. Sige, later. Aslin Divino Biloya, good morning, man. Standby na sa aton nga mga balita national. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Detalye na sa aton mga balita nasyonal.
Ginpanugyan sang Food and Drug Administration ang sa mga nabakunahan sang hindi rehistrado nga COVID-19 vaccine nga magpalantaw sa doktor. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo, kinahanglan nga mahibaluan sa mga recipients kung ano nga bulong ang inject sa ila sining lawas. Unang ipahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga madamo sa mga Pinoy nga ginalakipan sang pila ka miyembro sang militar ang nabakunahan sang COVID-19 vaccine halin sa Chinese pharmaceutical company nga Sinopharm bisan pa nga wala pa sang approval gikan sa FDA. Ginako ni Food and Drug Administration kung FDA Director General Eric Domingo nga wala sila sang ideya ni Health Secretary Francisco Duque III nga may napasulod na nga COVID-19 vaccine sa Pilipinas kag nabakuna sa pila ka mga uniform personnel sang gobyerno. Ini ang reaksyon ni Domingo matapos ginbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte nga pila na ka Pinoy labi na ang militar nga ginalegar na bakunahan na sang vaccine gikan sa Sinopharm sang China. Sa inabaluan wala sa aplikasyon ng Sinopharm para sa clinical trial sa Pilipinas apang kalakip ini sa listahan sa candidate vaccines ng Department of Science and Technology. Wala sa nakita nga problema si Defense Secretary Delphine Lorenzana angot sa report nga may pila ka personnel sang Presidential Security Group ang nabakunahan na sang COVID-19 vaccine sa piyak ng Food and Drug Administration. Wala pa sang may ginaprubahan nga bakuna diri sa pungsod. Sunod kay Lorenzana, masobra sa kabulan na sang ginbakunahan ang mga PSG personnel kag wala naman sa nakita nga negatibo nga epekto. Ginklaro lamang ni Lorenzana nga wala ini sang ihibalo kung ano nga pungsod ang ginalinan sang sining bakuna. Ginklaro ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga tugutan ng mga returning OFWs nga makasulod sa Pilipinas apisar sang travel ban nga ginaduso para sa mga lugar nga mayaras ng bagong variants ng COVID-19. Sa virtual press briefing, ginpahayag ni Bello ini ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte matapos ng travel ban nga ginrekomendar sa iya sunod sa opisyal ang mga returning OFWs ay ipaydalom sa 14-day quarantine apisar nga nagnegatibo ini sa COVID-19. Ginapaabot sang dole nga mayara pa sang 60,000 tubtob 100,000 ka mga OFWs nga magabalik diri sa pungsod Pilipinas. Ginpahayag naman ni Senator Sherwin Gatchalian ang education sector magadepende sang padayon ng pagpanagtag sang self-learning modules kag proteksyon sa mga manunodlo pagkatapos sa nagwa nga bagong strain sang virus nga nag-apekto sa dry run sang face-to-face classes sa Enero 2021. Sunod kay Gatchalian tungod sa natabo kinahanglan siguruhon may mga modules nga panagtag ang mga manunodlo protektado sa COVID-19 pagi sa pag-access sa PPEs kag testing. Di pa siguro sa senador ng 2021 budget mangin well-equipped agad matutukan ang educational needs sa mga estudyante subong ang pungsod para nagatingwa nga matap na ang COVID-19. Implementaas ang Department of Public Works and Highways o DPWH ang tanan nga measure agad mapanubo ang korupsyon base man sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga lakipan sa pagbalasa ang district engineers. Lunes ang gabi sang ginlawag ni Presidente Duterte ang ngalan sang mga miyembro sang Kamara ang ginaangot sa korupsyon may kangtanan sa infrastructure projects. Ginkakasman sini sa pwesto ang tanang district engineers sang DPWH nga imbolbado sa korupsyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Good morning na anagali kay Homa Lumena, sa kay Amalia Alu Bantilan, kag kay Parimo Bia Jonathan. Marivique Concilio, good morning man. Action Boy, good morning. Manggali kay Sir Benjo Baliados. Nagapamati sa mo. Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang mga balita karon sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon DorelCabatuNo. Kag-Aksyon BoyDuran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon